Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 5 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu ngaton talakayon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Ginasunod naton ining makahalanguyos nga aksidente ang pagkugpaas sa isa ka eroplano naman. Ang C-130 lulan ini sa report nga may 92 ka mga military personnel sakay sa cargo plane. Ini sila magapadulo na kuntani sa ila trabaho. May ara 3 ka piloto, may 5 ka crew, kag mga army personnel. Kahapon sang aga, 11 pa lang ang ginreport nga nagkalamatay. Kagabi, may 33 nga nagkalamatay. Sa ulihi, ang katapusan nga report, posible may ara padugang, kabay pa wala na, 45 na ang nagkalamatay. Pero mapati kamukag sa hindi, madamo sang buhi, 54 ang pilason matapos maghugpaas ining C-130 sa banwa sang Patikol, Sulo. Kalabanan kung maghugpaas ang eroplano, kalabanan daw wala na sang makalwas. Iniya, 54 ang pilason nga ara subong sa hospital. Ining C-130 ni gikan sa Colonel Jesus Villamor Air Base kung tani malanding na sa Sulo. Ambot ano nga disgrasya, humugpaas. Wala pa sang report kung anong kabangdanan. Kung nga humugpaas ini siya. Masubo nga balita mak mo. Wala kay mo mapatay sa COVID, wala ka patay sa inkwentro, napatay ikaw ya sang humugpaas ang eroplano. Ining mga ginabakal naton nga eroplano do kapigaw no. Karon nga tuig 3 gid humugpaas, nagligad nga si mana dumdum kamo sa Hunyo 23 ining Black Hawk nga ni, ining utility helicopter humugpaas man, ano man ang patay sa Kapas Tarlac, Portino, nga mga trahedya sa kahanginan. So, ginapalo up naton ini, kada oras may ara bag-o-bag-o nga nagasulod nga balita. So, hulaton ta ang pagtuon kon ano gid ang kabangdan. Ang black box nga ni, amo paning kuwaon. Agod mahibalaan ang kabangdanan sang pagugpaas sang C-130.
kung bala nakapangayo pa bulig, nakasignal pa, o kung ano ang kabangdanan, mekanikal o ano nga plastada. Ulaton ta ang kabugusan sang report. Meantime, gaupod lang kita sa kalisod sining mga soldado nga mga nagkalamatay. Kabay pa, ngayon 45, hindi na madugangan kag mabuhi ining mga 54 pa ka mga katapo sang militar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45, may maayo man nga balita liwat para sa syudad sang Bacolod. Maayo, no? Gapaabot na kita sang General Hospital nga itukod next year, kahapon ga monitor kita sa Facebook post ni Congressman Greg Gasataya. Isa naman kamayong balita ang gindulong saya sang departamento sang ikaayong lawas. Ano ini? May paabuton kita, posible iton over sa sininga simana, 7 ka unit sang ambulansya para sa syudad sang Bacolod. Puwerte, no? Amo ni ko mapisan lang imong congressman sa syudad sa Bacolod, dihamak ang mga proyekto ang maagom sa syudad sa Bacolod. Di suno kay Congressman Greg Gasataya, ang ini mga ambulansya na patinisir na ini sa pila ka mga kabaranggayan dire sa syudad sang Bacolod. Di makabenepisyo sini Barangay Tangob, Barangay Handumanan, Barangay Punta Taytay, Banago, Kabog, Pilisa. Puwerte, no? Ti siling sang kongresista sang una gin pangabay niya ini sa kongreso sadto pa sang tuig 2019. Karon na realize na matuma na ining 7 ka mga ambulansya. Siling gani ni Congressman Greg Gasataya kahapon, nagapasalamat gid siya sa Department of Health sa pagsabat sa ninyo sang Bacolod nun. Timayo ini para nga makabuligid sa tagsa ka barangay may mga emergency, kisaga sala-sala ka. Timaylan kung may ara, mayo kabubot onda nga may mga salakyan o kung may salakan mismo ang mga barangay. Ini may naka-standby nga ambulansya kung ano giman nga mga insidente kag aksidente, may sakyan kadayon. Ang buot silingon, dako ini nga bulig for emergency sa tagsa ka barangay. Maayo ini nga mga balita, no? Samtang kapasulod kita sa tuig 2022. Daw masanag-sanag ang palabuton sa Bacolod, ang buwas tamblag sa Bacolod sa nagaulan nga proyekto sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. Tis magalupad si Pacquiao. Preparasyon para sa iya boxing, may ginbilin siya ng mga isyo. Bangod sining mainit nga pag-sabtanay. Pero ginklaro gyapon ni Pacquiao, niya wala kuya inkwento sa presidente. Bulig ko ini para sa presidente para nga mabuksan ang korupsyon sa mga ahensya sang gobyerno. Ginaligar ni Senador Manny Pacquiao, kundi unay agin bombardiyo ang DOH, siling niya, nagabakal sang malapit mag-expire na nga bulong ang Department of Health. Suno kay Pacquiao, ginabakal, manug-expire na ang bulong, kung tani, manubo ang presyo pero ginabayran sa regular gyapon nga presyo. Siling ni Pacquiao, ang iban expire na gani antes pa man magamit ukon mapanagtag sa publiko. Amat-amat na ginapanita ni Pacquiao ang pila ka mga ahensya sa gobyerno, medyo DOH ang una na lamaan nga inarangkada ni Senador Manny Pacquiao. Madamo pa ni. Kaya galupad ang mga testimonya, puwerte ang nagadulong sa mga testimonya, mga aligasyon, korupsyon sa ahensya sa gobyerno sa dalom sang Duterte administration. Wala ta kabalo kung anong masunod. Siling ni Pacquiao, konsentrar ko anaya sa boxing ko. Pagbalik ko sa Pilipinas, damo pa nga isyo ang aton bukaron
sa mga ahensya sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ni. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa Philippine Standard Time, las 6:57. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Life Extend. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,